Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugawain sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa alagad Aksyon Boy Duran. Kaato sa nga pagpangalagad, ginadulog sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, available sa tatlo ka variant. Ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala nga nagapasaka sang blood sugar. So, bisan may diabetes ka, pwede ka sa Dr. Alfred's Green Coffee sa ilas nga sugar-free nga variants. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, nagabulig boost sa aton nga memory, nagatinlo pa sa aton colon kung ilikaw kita sa colon cancer. So, be fit, be smart, and be healthy. Maginom sa Dr. Alfred's Green Coffee. Kag isa pag-isang na-recommenda natin sa inyo, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo na ning black coffee nga may mangosteen. Nagabulig panubo sang aton sa niya risgo para marapikan kita sa Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo sang risgo sang diabetes. Friendly sa aton atay kag madamo pa nga health benefit. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs sa iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Maginom sang Dr. Alfred's Coffee. Kaya sa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Magkaka-aksyon isa kay edisyon sang Kapihan sa Aksyon natin gadulong sa inyo. Karon nga Domingo, bisita natin diri ang Mayor sang Don Salvador Benedicto. Kabalo kita mga ka-aksyon nga sa mga nagliligad, may mga balita nga naguluwa nga si Mayor Marcelin de la Cruz, may mga ginapatuman nga mga protocol dira sa may DSB. Bangod kabalo man kamo ang Don Salvador Benedicto sa layuhan niya mo sa mga nagalagaw, mga turista, mga riders, di kadamo sa mga problema nga gusto hatagan sa pagtamod ni Mayor Marcelin de la Cruz para nga maproteksyonan man ang mga pumuluyo sang Don Salvador Benedicto bangod batok sa sining na kakulbaan nga COVID-19. No? So we have on the line si Mayor Marcelin de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Mayor, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Mayong aga, Action Boy, mayong aga sa tanan niya Tagpalamati, mayong aga sa mga kasimanwa ko sa banwa sang Don Salvador Benedicto, mayong aga gid Action Boy. Yes, Action Boy. Yes, Mayor, nakita naton bala kang nabasa sa naligad ang mga palayag nimo nga may pila ikaw ka panawagan no sa mga nagakadto bala bisan na nagalabay lang dira sa Don Salvador Benedicto. Pwede naton Mayor masulitin ning mga panawagan nimo sini sa ila sa mga especially sa mga turista dira sa Don Salvador Benedicto. Yes, Action Boy. Una sa tanan, matahom kag mabugnaw ang banwa sang Don Salvador Benedicto kag matahom ang mga talanawon. No? Pang siyempre, ari kita sa pandemic pa, no? Ari pa ta sa pandemya sang COVID-19. Ginabisuan ko lang kasi siyempre, labi na gid, no? Kung adlaw sang Sabado kag Domingo, madamo gid kayo ang kakadto sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Kung tumigil salamatan man naton apang ginapanawagan naton no ang lagtanan nga kakadto sa aton banwa nga siyempre mag-maintain gid sang ginatawag na social distancing, maggamit sang mask, kasi siyempre wala pa rin natapos ang pandemya naton no. Ang numero in fact sa nationwide naton status gasaka pa. Kag at the same time, siyempre, sa atong probinsya, sa Negros Occidental, gasaka man. Kag, siyempre, daw tanan nga banwa, may ara na sang positive sa bilog nga probinsya. No? So, sa amon, may ara man kami, pero ang isa nag-ayo na, ang isa facility quarantine. So, but yet, kami, nagatinghwa, kay may ara iba, no? Ang gina-avoid naton bala labi na gid no panawagan ako may mga grupo sang riders may ara man sang pati gatuman no pero apang kumpisa ginugpog-hugpog nati ginabawalan naton nila sa subong MGCQ kita dinextend pa sang aton na pinalangga nga gobernador Bong Lacson nga MGCQ kita ang maska diri hindi pa pwede no kag siyempre no sang Biyernes nga adlaw nagsisapol kami
sa amon mga department heads nga in charge nga amon task force nga bantayan gid ini kag tapos syempre ang aton mga establishmento ginasiguro tagid nga kompleto sila sa safety, no, may alcohol, may ang mga pulungkuan nagaantad-antad subong man syempre ang kapasidad, no, nga 50% capacity lang sang dine-in customers ang makasarang mapasulod. Kung kisa kay may nagreklamo naman sa amon kaning manira na lang siya kay isa ka establishmento kay hindi na pagpasudlon sang establishmento kay pirti naging kapuno sobra na kaayo nangakig pa. So ita una tani panawagan naton sa publiko sa tanan nga unahon naton na i-assess ang kaugalingon naton, no, kung nagamasakit kita may lain kita ton pamatyag hindi na kita magkuha, no? Ikaduwa taon man naton siyempre ang aton safety kaugalingon ta, no, kasi siyempre wala ko siling ginapugnan sila kay MDCQ pwede na tanan makagwa apang maghalong kita kag magbintin gid sang insakto ang permedi nga miss out kita nando halos may mas mga bitbit apang kag ginasuksok pero ang social distancing na lang nga ginatawag. Correct. So amo na siya kag mas ka diring ginatawag kay kung kisaway man ta sini mga amigo taman da mga rider may ara man ka 4 may ara nito perti naging kadamo ti considered na ni siya nga mas gathering ti wait may mahimo nating personal but kilanglan sa wayon gid naton kay ginadilian pa ang ining bluhaton. May ara makita ga picnic okay man kay pamilya way man sila ga sinamo-samo apang ti kung kisa may mabilin mga basura ti amo man lang ginaiyo naton. So amo na Action Boy aton akon ginakangawaan bilang mayor sa Don Salvador Benedicto Action Boy. Correct. Kay kabalo ka mayor sa may mga pagtuon bala nga nakita nga ang pagtaas ang iban nga nagakapektuhan nagakalatnan sang sining virus sa usually sa mga nagakaon kay ti kuan ka mo kakas ka sang face mask mo lang alam face mask kagakaon. That is why nga usually dapat ikuan gid stricto gid bala ang social distancing at kung especially magkaon o pangapi ka mo da ti diragan sa Don Salvador Benedicto nga daan kaladtuan na hindi lang sang klima dira hindi lang sa mga views dira sa Don Salvador Benedicto kundi ang mga pagkaon dira ang mga restaurants dira mga kapihan mo nang ginakadto sa aton dira nga mga turista mayor mo, no? Yes, Action Boy. Isa man nga gapanawagan man sa akon opisina. Ang ining mga magagmay naton nga mga negosyante nga may mga restaurant, may mga kafehan nga kung mahimo hindi lang ta mag-lockdown. Yes, ara na tida kay ara man kita sa MGCQ pag ginasunod lang naton ang aton man nga executive order sa aton pinalangga nga gobernador. Apang while ga-create ang sa local government sang Don Salvador Benedicto kag mostly kami nga mga mayor gina-create lang ni naton ang balanse bala. Balanse ang ati makasigi sila negosyo apang hindi na sa maksimum kapasidad kag nabantayan man naton kag yes ang mga lokal nga mga negosyante sa Don Salvador Benedicto nagasunod gid ini, no? Apang may ara man iban nga ginabantayan naton nga daw ga pinagusto lang sulod ginwarningan na naton. No kag ginabantayan terme. Kag kun sa bagay kapilar man sila nga siling nila mayor ko sa bawi man lang kami kung Sabado man lang kag Domingo pero sa ko ang importante di sa tanan hindi gid subong ang kita mo sa statement man sa presidente kasi importante buhi lang ta. No? Life is most important than everything. Ang aton na sinadi nga kundi ang punggan naton nga hindi maglaptap ni magdamo ang ma-positive sa COVID-19 kay siyempre ang ginakulbaan din naton tanan ma-overwhelm ang aton health facilities. So amo na siyang pinakabudlay gid kay that's why ang akon subong gintap nga mga grupo, ang grupo sa pamatanon, ang grupo sang sangguniang kabataan nga no contact lang ang mga pagsaway sa mga establishmento, pagsaway sa mga turista, no, ang aton sangguniang kabataan. No contact meaning maano lang na sila, mahambal-hambal lang kag may placard ng mga ministero. But silingon mayor may mga tao ka nga gin-deploy para nga magkadto sa mga establishmento para ma-remind sila sa mga safety protocols? Yes, siyempre. Gintap naton ang sangguniang kabataan kay siyempre ang aton mga
MDRRMO, ang health naton, ang barangay, 30 na ni kasako sa ila. Ang aton nga daan MDRRMO, muning kapanghakot sa mga LSIs. Di karon panghakot ng malatnan sila pa naman away, kundi ginlaptan na nila karon. Ang aton mga health, magluwas sila, pag-asikaso man sang iban pa, nga may mga health concerns sa amon banwa, damo man ni sila ginasikaso. No? Subong man ang barangay naton sa pagbantay man. No? So ang case naton, in fact, may mga survey forms kami nga gina-deploy subong nga gina-assess ang mga membro sa Sangguniang Kabataan ang safety protocol nga ginahimo man sa mga establishmento subong man kung ang mga kaladto sini nga lugar kung kasunod man bala no kag initanan those scorecards siya ibay sulatan namon kung may mga violasyon kag warningan ang mga establishmento. Subong man ang atong kapulisan kapanaway manaway man ni mismo isang kuan ining mga gamas nga diring action boy. Okay. Mara kanimo you have come to the point kani mayor nga naghambal ka nga pag hindi ka mo magsunod pang i-lockdown kundi ang mga area ninyo if ever nga hindi ka mo magsunod. Kay tuwidigin may imo sa LGU nimo nga ang ini mga selective lockdowns bala kung may ka mo kasunod sa proper protocol. Yes, action boy, no. May arat na muna gani nga gina-divide naton sa Banwa sa Don Salvador Benedicto. Hambal ko sa tanan, tanan kita, no. Hindi lang lamang ang mga opisyalis ang aton barangay sang Banwa, kundi bilang pumuluyo that we share the burden, no. Ipartidahon naton kay sa kadamon sang tao pila gid ang masarangan sang manog pangsaway daman, ano pa pinasaway ang tanan. 24 hours a day kadamo-tabo hindi na sarangan sa mga tao. Taapang tani amo na siling ko nga kita mismo hindi na ta magpasaway no o ba kung may katuan kita hindi na magtilipon-tipon damo da kay siyempre nga kundi ho may mga na-monitor kita nga may mga conduct pa sang mga ride nga grupo nga kundi into may mga organizer man kag mga kwanti wala ta sina ila man na kwanti tani ang mas gadiring ibawal naton kay mag-ila gani grupo gani magkalakwan ila man nagyapon bukol kasi siyempre hindi blalawg-lahog kung malatnag ka sang COVID-19 hindi lang lahog. Correct ko. Minsan kung quarantine ka o kung facility kuan minsaron mo bala wala labot ang gasto kung hospital kag tanan etc. So siya dugi ka delikado action boy. Mayor may mga local government yun na sila like for instance ang Silay, ang Bago nga may nagpapanawag sa executive order ang ilang mga alkalde gani nga ginabawal anay ang mga bikers bala nga magsulod sa ilang mga syudad why kaya sang binatanaw nga mo sina nga tikang ginatun-an na naton action boy kay siyempre man no ang ginatanaw naton hindi lang kung gusto nga mag-specific lang sa riders kay daw nga single out man na sila naton no di ang pamangkot bala ko ng riders hindi na sila magsakay sa motor magtingob sila magsakay sa van pwede lang mga muna bala nga mga issues kung buot ako kung i-limit na lang naton ang non-essential sa Don Salvador Benedicto ay para sa lama ang tanan amo nang in fact ang membro sa sanggunian nagpasar na sang resolution kag ako amon man ginatun-an nga kung pwede ang non-essential bawalo na sa Banwa sang Don Salvador Benedicto apang kapilar man ang grupo sa mga restaurants kag kapihan nga kung pwede hindi lang kay kakooperar man sila kag sila mismo mabulig sang enforce ang mga regular social distancing etc. Pero sa sini subong adlaw obserbaran na mo ng report kag buwas kag sa Martes matsapol kami din dira na kami madesisyon siguro action boy. Mayor suliton ko lang no suliton talag para mabalaan sa aton nga mga taga-Gua bisan Don Salvador Benedicto. Kumusta ang status ng cases dira sa Don Salvador Benedicto? Amo na gani action boy nga hindi ta basta-basta ka lockdown lang. Kaya ang kaso kag ang data sa Don Salvador Benedicto duwa lang kabilog ang nagpositive. Tama kanubo ya. Ang nag-ayo na ang isa kag naka-home quarantine pagyapon ginayo namon nga kung mahimo bisan negative ka na home quarantine kagyapon kag ginrelease na ni sa sang probinsya ang isa subong ara pa sa EB Magalona nga release mando negative so far wala kami local transmission sa Salvador Benedicto. That's why action boy bisan sa kagawaan sang tanan kita lang kung bisa makalabay nga daw do sa wala lang kung bisa gina-criticize man ang aton papadalagan pero siyempre ang data naton wala pag nagasugo in fact amo man gidebaten namon ang mga kaiping namon nga Banwa no 3 ginaka Banwa ang sa amon boundary may mga local transmission na gani but yet
nakapipara na kami nga kung ang numero nila sa local transmission magsaka, obligado kami mag-impose nga siyempre ang non-essential hindi naka-cover sa Don Salvador Benedicto. Hindi sulod sa Banwa sa Don Salvador Benedicto Action Boy. Ang kuan bala mayor ang inyo ang kaso dira nga doon ni hambal mga duwa isa naka-recover na gani LSIs ni sila or FW ni sila yan no? Hindi local. LSIs ni sila, LSIs pareho ni ka LSIs. Ang isang nag-ayo na from Cebu, ang isa halin sa Manila. Also manukwan. So far ang tanan nga suspect way na kami sang suspect nga kuan kay yun pang test na sila nag-negative na tanan no. So far, mula na pero, bisan negative na, ginatapos pa nila ang 14-day quarantine, home quarantine, kag facility quarantine, Action Boy. Sa siyudad sa San Carlos, which is just adjacent sa imong Banwa, ti naka-record, may napatay ganito ang kapitan sa barko, ti mga crew to, tapos ito may mga recorded man nga mga kaso, why sang plano nga ibawal ang San Carlos to magsulod dira sa kwan sa Don Salvador Benedicto? As much as possible, hindi ko gusto gani Action Boy mag-single out sang certain group of people sa kung sa din sila nga lugar ng lain para safety na gid lang. Kung nahimo, kung magdesisyon kaming i-limit ang pagsulod sa Banwa sa Don Salvador Benedicto, amo na siyang nasilingko ang non-essential travel to Don Salvador Benedicto, amo na siyang tanan. So, bisan ka motor ka man, ka auto ka man, kung taga-diin ka man, amo na nga amon pag-desisyonan. Kay, kalaw, ay kung do unfair bala kung isa nga gina-single out nato ng particular group o kung taga-diin nga mga grupo sang aton nga kwado ka discriminating bala Action Boy amo man ang ginakangawa naton Action Boy. Okay. Anyway, isa pa gid sang ginatagaan nimo sang pagtamo dining aton nga mga actually siling kita hindi pag single out pati amo ni silang nagahimo ining mga riders naton bala ining mga mufflers bala nila nga tama ka gahod anong aton diri nga standards ni nga protocol? Yes, Action Boy, may mga kuan kita, may mga riders kita nga mga labi na gyud Sabado Domingo. Gina-apprehend ba na sang aton kapulisan kay may standing kita nga ordinansa apang kun ati siyempre magdinalagan na naka magdinabay yawa ka na kalagas kiti ibad nga pasibad. Ang amon pag ginakagawaan ang aksidente kay siyempre ang data namon may mga vehicular accident. Pero kung kisa minor lang ara kaliligid man kung kisa kay naglapad ng dalan sa amon. So, kung isa mo mag-minor malaki kompleto man sige dayon malang bangon. But anyway, ang pinag-importante hindi kita guro magpadasigid ang lugar i-enjoy naton sa paghinay-hinay lang kapag ang tananawon apang siyempre pinag-importante sa tanan observe din naton ang aton nga mga social distancing mga all mula siguro Action Boy. Okay. Mayor ang kwan bala ining masugod ang klase sa Agosto 24 ang DepEd, I think, is mag-allow sang face-to-face ng klase sa mga lugar yung why man niya bala sang transmission bala. Ang Don Salvador Benedicto, kumusta ang kandiraya parte sa klase? Are you planning also to appeal nga pwede ka mo yung face-to-face classes dira? Kaya considering especially ni mga nabukid bala nga mga portion naton bala nga daw wala man niya sang transmission, mga maka face-to-face nga klase? Well, so far sa amon ulihi nga meeting sa local school board Action Boy, modular gid ang plano. Modular. Sang face-to-face. In fact, to prove that, sa SONA mismo sa aton presidente, nga hindi gid pwede. So far, amon na siyang ang standing order coming from DepEd and the same time from the President, nga modular lang, may mga papel ni. So karon ang problema namon sa mga maestra, sa bilong nga Don Salvador Benedicto kay kadamo sang ipang print out ginako budget sa papel kay kadamo sang papel nga kilanglanon tapos subong man ang pag-deliver ni sa mga panimalay sang aton mga estudyante sang mga papel ni nga pagasabton sang kagtun-an sang mga kabataan naton amo ni siya. So karon sa diri naman nga bahin gintap naton ang mga parent leaders sang aton nga Pantawid Pamilya Pilipino program. May mga parent leaders dira, mas kilala nilang ilang mga sinakpan kag siyempre mabulig ni sila sa mga maestra naton nga magpangdulong kag pagkuan si kaso sang sining mga modular workbooks kag
iban pa Action Boy. Mhm, okay. Mayor, ang isa sang, of course, balaan naton nga isa sang pinaka dako abi nga income generating program dira sang Don Salvador Benedicto, ining aton nga tourism industry dira. Don Salvador Benedicto is considered as little Baguio mo sa of the Philippines, no? Isa sang nagapanguna dira nga industriya is tourism. Hindi ano kumusta hindi apektado kumusta ang epekto sini sa tourism industry dira sang sining COVID pandemic, Mayor? Yes, Action Boy, no? Kadumdum ka to sa nag-isikyo. Tanan ti siyempre si Ragid, no? Subong na nabawi-bawi, pero ang iban bago lang naka-abre ang mga kapihan. Pero hindi ni siya tourism nga may accommodation kay ang aton nga Department of Tourism may standards mo. In fact, Action Boy gin call pang attention gani sang aton nga ang aton opisina gin call ang attention sang Department of Tourism kay ti may mga guidelines gid kung paano ang accommodation ina lang matulolog gid bala. May standard sila kag daw pila pa lang to ka qualify. Kag hindi ka operate, no? So bawal pa gid. So subong gamat-amat sila recover amo man ni silang ginatinguhaan Manila sa tanan kay para makasugod ba sila kay you try to imagine Action Boy kung magsiliran nito na pero sa nagligad siyempre damo na nga daan ang nawadan obra subong pandemic madugang pag ini sila tanan mawadan obra nga mga trabahante naton sa mga kapihan restaurant kung masarangan naton pakaon sila pero as the sun okay ang gobyerno lokal wala man si kasarang sa tanan nga kilanglano nila ka ma-provide man nga employment. So, pwede lang gid pagkaon. Pero at a certain period lang. Di amo man na siya na-create naton ang balance nga ang tanan kung mahimo mag-cooperar lang, sige, basta may trabaho sila, mabuhi-buhi man negosyo nila, pero kung siradan pagid naton, hindi na ni sila magsustenir. Ti damo na manuwadan obra si ni Action Boy. So, isa man so, i-create lang naton ang balance si Action Boy. So, amo na siyang kung ginakangawaan para sa tanan. Okay. Ang Don Salvador Benedicto, even though nati wala sang local transmission, duwa lang ang kaso, isa ganit naka-recover na, but if ever lang, no, granting may ara nga mga kaso, may ara kita quarantine facility dira sa Don Salvador Benedicto ang assign ikaw? Yes, so far sa Banwa, no, may ara kita, no, damo. So far daw makasarang kami, masilingkog nga bastante kami sa preparasyon. Kadua, ang aton mga kabaranggayan, may mga usually ginatap naton ng mga daycare centers bala naton. Kung sa tilog na Banwa sa Don Salvador Benedicto, madamo kami sa daycare centers mo. Subong wala ni ka-utilize, namik man ni siya, limpyo kag may CR kag tapos na provide na pagkaon. So far amo ning gina-utilize namon way na kami gatap sa mga school buildings sang DepEd kay ti kabudlay man sang DepEd malisensya ka pa tili ta kagiho dayon. So far ready na ni siya dugay na pagsugod ng pandemic i-prepare na naton tubig kag i-provide naton tubig kurente may mga kurente na ni sila kag tubig man. So far Action Boy handa kami kag subong may mga ready man kami nga mga tents nga ma-utilize pagid in kaso pagid kun kulangon. Okay. May data kita Mayor nga nag-gather regarding sa mga workers naton nga nadulaan trabaho nga taga Don Salvador Benedicto. Yes, Action Boy. In fact, ang tanan ni nga gaulubra sa mga kapihan at restaurant, gin pang listanan ni sila naton, gin submit na ni nila kay in kaso kung mag-lockdown o mag-ECQ liwat o kung ano man, sila ning directly may epektuhan. So may ara na kita listahan. Ikatuwa, ang mga LSIs na nagpululi pala, ang sini may mga obra ni kung din sila nag-alalin, ginapang profile man naton sa gina-prepare. Kasi siyempre, basi magamit naman sila sang Banwa, makabumig pa sila, na ma-provide man naton employment. Kag, bisan sa gamay nga Banwa nga amon ini nga lugar, Don Salvador Benedicto, bisan gamay lang kami, pero gatingwa man kami nga masikaso sila, no? Kahit siyempre kung ani karon obra problema gid, no? So muna siya, boy ginaton. Okay, kung tanawon nimo butan tabi LSI ka nawad-an ka trabaho sa ginalinan nimo nga lugar. Damo sang kuani ang Don Salvador Benedicto sa a lot of opportunities to offer Hindi lang aton dira nga agriculture sector kadamo iya sang pwede nimo masudlan dira nga negosyo.
Yes, Action Boy, kami kakalipay man nga amuning subong siyempre ang unang number one agricultural product subong sang Don Salvador Benedicto nga mayo ang presyo amuning luya. Mani subong man nagabawi-bawi man ang iban pang crops no kagang bugas be ang humay. Pero subong gidatunan pag naton kay nag-uso maning mga ornamental plants subong ang mga kabataan ga-intra na sa mga ginikanan nila pang ripat kag pananom sang sining mga ginapakal naton nga mga tanom ni nga mga ornamental plants no kita mo man kadto ka sa Banwa sang Don Salvador Benedicto wala tuod as kilid dalan damo pananom nga ginabaligya so far mayong income nila so man ang sa ato naman ni mga LSIs ng mga wadan obra ga-prepare kami sa mga skills nga i-train sa ila para nga may maobra sila katulad sa panggunting kasi siyempre isang pandemic ako na-observeran daw nagjutay ang barbero sa kada barangay ang iban daw wala makumudar mayo no so far may gina-prepare kami subong isa sina nga mga panggunting tagiban pa nga mga skills na mapuslan sang aton pamuluyo nga kung matun-an nila may plangabuyan sila Action Boy. Oo. Ining mga LSIs mayor, damo ang nagpuli dira ang mga LSIs. Ining mga kuan niya ha, mga wala balaya sang kuan, wala balaya ma-contaminate sang virus. Pero LSIs nga nadulaan na wadan ubra nga halin sa ibang lugar. Damo ang nag-abot dira sa Don Salvador. So far ang nag-abot sa amon may mga 80 kami guro kay LSI na nga nagpululi. So far ang iban nila natapos naman ang quarantine nila na okay na sila. Amo na sila monitor naton kung ano man ang mga ginakuha naton profile naton kung anong mga obra nila sa ginalinan nila. Kung pwede incorporate, i-absorb o kung tagaan man another opportunities ang training para man may plakabuyan sila Action Boy. Correct. Siguro ang Banwa maka-set aside na pondo para sa assistance naton sa agriculture sector naton bala nga para nga masudlan nga trabaho sa aton nga mga nagpululi dira nga nawad-an trabaho Yes, Action Boy, subong from Department of Agriculture may mga ginapanagtag man kita nga mga bulig, abono, binhi kag-iban pa kag siyempre kung ano naman nga mga ipangtanom nila no mga fruit trees da kag kon suportaran din nato ng Action Boy para nga may income sila Action Boy. Okay. Gusto ko dito tutukan na kay nagigad sang nakaistoryanay kita ang ining pagtanom sang luya, ang produkto sa luya dira is flourishing I think no. Kumusta subong nga mayor sa naligad to ang presyo do saka ganubo sumusta subong ang ang negosyo sang luya mayor. Yes, Action Boy ati ginapabugal ginamon ang nagatanom luya sa Banwa sang Don Salvador Benedicto amo gid subong ang nagkayuhan gid kag daw sige lang ang ilang kwan kay ang baklanay sa Banwa sang Don Salvador Benedicto ang kilo sang luya do tag 150 na nagsaka na. So damo gyapon ka pananom, damo magyapon ka binakal no. So I think siguro isa man kabintahan sa amon mangunguma nga magsigi tanom sang luya. No, hindi may apektado sang sining mga restrictions wala sang kabalo kita ini guro nga luya hindi lang ni taga Negros ga bakal mo base may mga pangayaw man taga bakal sini outside of the province hindi apektado sang mga travel restrictions. So far may mga patakaran kita sa mga pantalan pero may mga komprador man diri sa amon sila na ni idea inablang pagkarga mo sa truck pagkarga lang ang truck driver bilin pag-abot sa piyak nga pantalan naman may masaka naman nga driver. Okay. Do port to port abi nga transaksyon na lang. Yes, kabalo na sila kay siyempre sa may mga transaksyon ni ang mga komprador sa siyudad sang Cebu, sa isla sang Cebu, sa isla sang Panay. So para mo ng target naton. Kag iban siguro dire man sa probinsya sa kaiping naton nga probinsya sa Negros Oriental Action Boy. Okay. So mayor kuan na siguro kay do naga-wind up na kita sa aton sini nga pagpangalagad balo kada medyo malulipot ang aton sini nga pagprograma kay kamon nga mga obligasyon dibla commercial namon pertigid nga obligasyon na amon ginatubang diri sa Subong no. Anyway mayor suliton talang guro ang aton appeal
sa aton nga mga bisita dira sa Don Salvador Benedicto, mga turista, mga riders. Solito na lang ko to emphasize nga all this are being done by the municipal government pagi sa imo nga mayor dira para proteksyonan ang hindi lang pumuloy sa Don Salvador Benedicto gani kay pagtanaw na ko niya, this is also protection sa mga bisita mismo dira. So gusto naton emphasize ni mayor ang ini nga panawagan. Yes, Action Boy, no, sa tanan nga nagapamati, no, sa subong nga adlaw kag sa Kabay, no. Ang banwasang Don Salvador Benedicto matahom, mabugnaw nga lugar. Madamo tanan-awon kag ginakalipay namon ang pagkari sang mga turista apang siyempre ang tanan, no, may mga limitasyon kita subong kay ari kita sa pandemic, no. Siyempre dala ka mo sang inyo face mask kay hindi ka mo pwede kasulod sa mga establishmento. Mag-maintinar sa social distancing kag tani, no, ining pagtilipon-tipon mas gadiring kag mga tipon-tipon sang ride sang kadamo nga tawo do amo gini ang ginareklamo sa amon, hindi lang mang ang aton nga tourism, ang DILG, ang aton PNP kag ang iban pa naton nga opisyalis. So tani kabay nga ang tanan mag-observe kay siyempre kung di ka mo mag-observe, obligado kami mag-apprehend sa inyo. Kaya bilang wala ni personalan trabaho ni para ini sa tanan. No? So, amo lang na Action Boy, balansihon talang tani. Kag, siyempre ka maigid, no? Ginakol, ginang atensyon namon kung may mga makita nga mo sina Action Boy. Ay, Mayor, ay paglagas ko lang kaling pamangkot, no? Ini mga wearing of face mask, social distancing, may mga kuan kita sini penalties kita sini sa mga magalapas kag kung may penalty nanong penalty. Yes, may ara na kita Action Boy kasi siyempre ang DLG nag panaog gid sa amon sinasang order kasi siyempre ginsunod naton. May mga penalidad kita, no. May mga penalidad kita sa madakpan nga wala gaobserban, no, sang social distancing, mask adhering kag sang kuansi hindi kita magduwa-duwa sina kay may existing kita nga mga ordinansa para dira, no. Labi na gid ang wearing sa face mask kag mga iban pa, no. Mang mask gadiring gid so far ang amo na siyang ginabantayan naton Action Boy. Ati sige. Mayor, salamat gid at sa imo nga time ginhatag sa aton bisan Domingo kabalo kita wala untat ang inyo dira nga trabaho sa Don Salvador Benedicto, all for the purpose of protecting sa aton nga mga pumuluyo, especially sa mga taga Don Salvador Benedicto para nga maproteksyonan sila against sa sining COVID-19 nga virus, Mayor. Salamat madagog ko salamat, Mayor, and God bless. God bless man Action Boy and have a blessed Sunday, Action. Salamat gid sa kay Mayor Marcelin de la Cruz sa mga kaaksyon inyo batian ang alkalde sa Don Salvador Benedicto. Sa liwat ang ato sining pagpangalagad gindulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa liwat ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant. Mga kaaksyon, isa naman kay edisyon sang kapihan sa aksyon na atong idulong sa inyo. Karon nga adlaw, unang adlaw sang bulan sang
Agosto 1 kita kadlaw Domingo, no? Unang adlaw gid sang sini nga bulan nga siling sang aton nga mga katigulangan bulan sang tigkiriwi. Pero bisan amo sini nga hindi sila nila bulan sang tigkiriwi, but we are hopeful. Nga sining palabuton nga may adlaw kabay pa nga kita tanan makatibawas, makalampuwas sa sining mga pagpanghangkat nga aton ginatubang what with this COVID-19 pandemic. Let us remain hopeful, no? Ang pabilin ang aton sining pagkapositibo. Hindi sa virus kundi positibo nga pananawan sa aton sining pangabuhi, no? Kay ti siling lako no, what keeps us alive is hope, no? Paglaom nga sa sining mga pagtilaw nga atong ginatubang sa karon nga panahon, makalampuas kita kag magabot ang adlaw nga we can live normally kag abundantly, no? We can live normally, pamuyo naton nga maka-discover na sang bakuna batok sa COVID-19, maka-discover sang mga bulong para sa COVID-19, ipangamuyo naton ang aton mga opisyalis ng gobyerno who are trying their best para mapakig-awayan ining COVID-19 nga pandemic, no? Ipangamuyo naton sila to make right decisions, to make actions para nga maproteksyonan ang aton sining mga pumuluyo. Sa mga kaaksyon, kita na kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Salamat sa aton mga listeners, sa aton mga Facebook followers. Salamat gid. Kita na kita sa Kapihan sa Aksyon. Ang inyo kaaksyon, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!